Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jerth, madamong salamat. Mag-asawa nga senior citizen na dulaan sang kabuhi sang matrap sa nasunog nila nga balay sa Bacolod City. Yaring balita nga aton gintutukan. Nakatawag pa sang bombero kag nakapangayo sang bulig sa makasilingan ang 81 anyo sa si Emeline Hibionada. Pasado las 4:15 sang agahon matapos sa bugtuan nga nagkarab-karab na ang balay sini. Apang wala na ininatigayon nga makagwa kaupo ng bana nga bedridden nga si Edison. Pareho ginbawian sa kabuhi ang mag-asawa matapos matrap sa sunog. Naka-grills ang balay, sementado. So we nag-forcible entry pang bombero naton to gain access no nga makasulod man. So we're also thinking nag-attempt pa si ma'am nga magwa, but then ang balgay namon even nga makagwa siya sa balay, hindi man siya Japon kagwa sa ilang nga gate because may grills. It would be very difficult for her part nga maka-escape pa din. Kuno kay kawatan bala basi sudlon sila kuno. Ti ang balay basi sudlon sila kakwatan amo na nga balay laki lang ang ang grills. Ti amo na nga hindi sa kagwa kay ningin palakan niya abi. Aminado naman ang anak sa mga biktima nga wala sa upod ang maginikanan sa natabo ang sunog. May caretaker kami, si Jello. Pero adlaw lang na siya gabantay. May bantay da kada gabi. Kami nga magulutod, gabi nulos-bulos. Saturday, Sunday, Monday, tuka na sang magusang subang namon nga magulang. Ano ang mga kabataan sa mga biktima? 3 sa mga ini ang nagapangabuhi sa US. Nagbilin sa kapin 3 million pesos nga danyos ang sunog. Guba nga air conditioning unit ang isa sa mga ginalantaw nga ginhalinan sa sunog base sa inisyal nga investigasyon sa BFP. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, Western Visayas.